Action Radio Philippines Standard Time pinalamang ato sa mga talalupangdod ng mga balita diri sa ato sa nga pagpagalagad sa mga bago lamang naka-abre, naka-on sa ang ila sa nga mga radio monitor ag sa mga monitor na sa ato sa nga live stream. Welcome. Mahay lang ko sa inyo. Hello, hi dara sa live stream. Sige. Importante mga kaaksyon sa saniya mga inuras, las 5:15, nagasinumbalik gid ang mga tawo mga kaaksyon, particular diri sa may downtown area sa Bacolod City. Halong-halong kamo kay di gid bala kun kay sama likawan mayara kalam gid kamot gihapon. Labi na nga damo sa panawad-an sa trabaho mga kaaksyon. Halong-halungan nyo na mga bag nyo na ang inyo sa nga wallet na butang sa dilargo sa bulsa sa dargo nyo. Ang kaso sang snatching, pag-pickpocket, hindi gihapon malikawan ara gihapon. I-check tang observation report sang patrol with action na John Diaz. Temprano pa nagalibot sa pilasa ni ka mga mayor nga dalanon diri sa Bacolod City. Action John, mayong hapon sa report please kamin. Happy Monday mga ka-aksyon sa tutanan yung matag para mati ang patrol. Ari karon sini nga mga tinion diri sa norte kitlawain sa sulad sa Bacolod. Kabalo ka-aksyon magin check namon kung bala inali lagid man. Wala pa itong ginapangayo, no? Kung may mga pag-elevate sa mga quarantine protocol, yung kamusta din natin kung naka-on standby lagyapon ang pinaka border checkpoint sa palibot ng syudad. And gincheck namon diri may mga pigo man diri sa may border mismo. Lakip na diri mismo sa may area sa barangay Bata mga ka-aksyon, and on standby man ang pinaka po abiyaton nga pagambalan, medyo magulugalumon, hindi man dati maguluumon, makanay-kanay ang aton nga banyan po sa palibot sang syudad. Mabulubog na ang panahon, sining hapon, medyo mali
Plan siring hapon mga kaaksyon. So para mo na ang pinakaroon sitwasyon sa palibot sang syudad, siring hapon mga kaaksyon. Hindi man nga dalagan sang trapiko. Ang sagyapon bugos kinadurong sa inyo. Rekta sa patrol ang taglibot sa mga kabilaksyon John Diaz. Ulat ko sa aksyon sa mga kabilaksyon radyo. Ini nga bahin lamang sa atong sa Kaluan Sandy Thui Bayo ang pinakabag-o garantisado kag epektibo pangangayo sang bulig pa pangamuyo ho. Gidigo man sang COVID-19 si Mike Hanupol. Di bla, sikat ni sa sang mga 80s bla. Pinoy rock singer, Pinoy rock icon nga si Mike Hanupol ara sa mong pakibato sa COVID-19. Naka-oxygen ang yes ring galawas ho. No? Magsiling kita Mike Hanupol mga ka-aksyon. Ate ka mo sang kanta nga Laki sa Layaw, Jeff Rocks. Siya gina nagpasikat na sa nagbantog na. Ining no touch na. Dibla, ara sa mong pangayo ang pamilya ya sang bulig pa pangamuyo. No, kay once gani nga igoon ka sang COVID-19 nga naka-oxygen ka. Inang tawag sa aton blade sa Hiligay noon sa Bisaya, inang tubuhan ka bla. Delikado tama na mo na sang ang kalawagtag nga makabuhi basta magamuna no. Kabay pa nga magkaluwas ni si Mike Hanupol no si Esre nga pamihig away kontra sa COVID-19. Sa ato sa nga pagpanumbalik may manuhon ko ha. Sa eleksyon nga natawag, papolitika nga natawag. Angot ni sa desisyon 2022 pre-election survey sa Aksyon Radio Bacolod. Tugay-tugay sa ato sa nga pagpanumbalik, standby ka muna. May manuhon ko may kantaran sa niya. Okay? Alas 5:24, dali lang niha. Standby ka mo. Magabalik kita pagkatapos kilamang sa niya. Southern Plus. Okay, dari kita sa pag-accommodate sa mga nag-monitor sa ato sa nga live stream. Thank you, Gid. Lito Palermo Olvido, good afternoon, listening from Madika Home, South Bacolod City. Walma Tiangson, Torre Franca Montines. Maayong hapon mga kasimanwa, watching sa Singapore. Tomas Broniola, monitor sa Regent Pearl, Barangay Alihis, no? Bacolod City. Okay, may alihis man sa area sang think daw Valladolid, di ko magsala, no? Basta ni Regent Pearl, Alihis, Bacolod City. Arama si Melvin Pinyafiel, good afternoon, watching from Makati City. Lobaton, si Ann Lobaton from Aman Jordan. Nubalamar, tamiyaw ko lang, akon nga suon nga si Bula Baloyo, Iras, dara sa may barangay Panakoy. Martin Aliling, akon Martin, Marilo Kahilig. Good noon, the monitor always from Barangay 1-A, Manapla. Athea Kim Iriman, good afternoon. Noel Amar, sharing and likes done, Sir Marlon. Thank you, Noel Amar. Arama si Melchorita Ferrer, good afternoon. Alex Montesa, alag-tamyaw lang, Vanessa M. Bayo with Doc Bayo sang Rochester, Minnesota. Mrs. Alvarez sang Barangay Tangob, Ma'am Shinky Dialagdon, kag sa familia Dialagdon Apil sang Pandaron. DSB, upon sa puwar sa sang EFC, maraming salamat. Thank you. Best wishes ko lang. Toto balulot mayong hapon. Abal ni Noel Amar, Tamiyaman, Vanessa M. Mayo, Jinky Dialagdon, Milal Oligo, Alex Monteza, John Sison, Baya Jonathan, Dennis Roma. Condolence ko to the
bereaved family of Efren Montes, habal ni Alex. Okay, bereaved family. Noel Amar, sa Marlon, ganit ko lang, kumpare ko sila ni Bowie, Jolingo, and Rayboy Alunan, kag sa ako sa hinadlos nga si Taboy Derla. Si Noel Amar, SN2, Jonard Ostoral, sang Philippine Coast Guard, PCG Bacolod, kag partner Bia Jonathan, thank you, halin kay Alex. Roman Ibanez, hi Lodi, bago lang kulawat ka monitor. Mo basi abi? Si mo basi abi. Okay, thank you. Okay. May mga sako man kita kong kaysay. Thank you. Martin Aliling, good afternoon po. Abal ni Roman, patay mi gali, pamilya Valiente, kag Similiano, kag pamilya Hiliaduga. Ang gatamyaw, Toto Mimong. Araman si Pilton Lipora. Good afternoon. Monitor ko rin sa may Pasay City. God bless. Aksumalon. Araman si former board member Patrick Islacson. Good PM. Oh, good PM na board. Thank you, gida. Antonieta Baha. Good afternoon. Nagpapati lang ko from Vito Sagay. Bea Jonathan. Aksus Steven. Oh, sige. Thank you, Bea. Nalia Lianadro, happy Monday sa taga Bago City, halin sa Ager bisa, okay. Sir Marlon, diri sa amon sa Ontario, Canada, ang cases sa una nagalabot 5,000 a day. Sa nagpapa-vaccine kami diri, ang cases subong nasa 100 na lang tungod sang vaccine. Mo ginay. Di ka bay pa nga diri sa amon sa Pilipinas, manamot manamuna, no. Sir Marlon, wala sang audio ang report ni John Diaz. May ara kay na. Mute lang to ang audio ni John. Basta may kuha na siya. May endorsement bla sang herbal. No? Mute na sa. Muted na sa. Ginamute na siya sa FB. Pero sa radio, sige-sige na siya. Okay. Okay. Normal ka na. May time nga ginahungod na mute. Okay. Salamat, Noel Abar. Christine Menyes Villalobos. May mga protocol nga ginasunod tayo. Mayong hapon ang sumar, monitor na kami din sa may barangay Pandaron, DSB. Maylin Galino, mayong hapon ang sumarlon. Okay. Babaw. Carol Montoya, sumarlon, Liyog Tamyaw, Enting Bivoso. Ang balde Jing Kirialag doon. Kay B-Boy, Mr. B-Boy Villasor, Vanessa Embayon, Walamar, Alex Montalza, Milal Oligo, Bian Jonathan, Michael John, PC Season, ADFC President Dennis Richard Timor Roma. Salamat gid from USA. Okay. Thank you. Balikan ta naman iban dugat-dugat. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Mensahe nga may dala paglaom kag kasanat Inuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse, patuod na mensahe Wala sang hinadampingan Padayon Aksyon Radio Pagkolon kag negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan
bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa iyo. Masanay ginatake sang taas nga blood pressure nila. Ang tawag sa gina-high blood. Tapos may diabetes pa makaaksyon nga masakit kung balatian ka, delikado gid katama. Delikado pa na kumpara sa COVID-19 kung pulo pabayaan nyo lang. Ginarekomendar naton sa masami ang Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Tandaan nyo gid ang ngalan. Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Ang tawag milagroso nga kapsula. Ano ba manunggal? Ano winaswasan sang bunok nga pagulan ng surad sa Bacolod. Tigin na siling makaaksyon nga Bacolod City basta gani bumunok ang ulan. Kabisan 5 minutos lang, non-stop nga bunok sang ulan. Damo diyon sa mga lugar daw. Labi na ang mga nadalman nga nagataas ang tubig baha. Parang tubig, hindi mo ni siling uy, hindi ka mag-agi ni, likaw ni, dito ka agi ho. Ang tubig yung makaaksyon na nanamian gina siya. Kung dito dalman dito gina sa makanto daw. Lang man sa namasakas babaw na gina sa. Anong balita mga kaaksyon ang Osri pagsirapol sa nga Bacolod? CDRRMO kag DPWH. Sa natabo nga pagbaha sa Bacolod, himuon na ni buwas sa hapon. Bantayan ta kung ano ang panibago nila sa mga recommendation. Aksyon Radio City Hall Report. Detalye sang balita sa report ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Hall. Action Dale, mayong hapon please kabin. Action Mar, bukas sa hapon, Martes, mag-sapol virtually ang mga personnel tiglawas sa Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office. Lagi pa ng DPWH Bacolod District Engineering Office para talakayon ang mga tikang kasunod man sining mga pagbaha na experiensyahan sa Bacolod City nagligad nga weekend Action Mar. So according to the Executive Assistant Jomari Vargas, ang cluster head sang CDRRMO, di dapat Action Mar sunod din sa iya synchronize dapat ang declogging operation sa Bacolod CDRRMO kag DPWH Bacolod Action Mar. Kay ginahemplo din ni Sir Vargas nga iban dito sa mga lugar or areas nga ginabahaan or may rasang pagtaas ang level sang tubig nagligad nga weekend. Cover niya sang national road nga ang jurisdiction iniya ka DPWH Action Mar like na lamang sa natabo dito sa may Purok, Mabinuligon 2, Barangay Sumaga, Bacolod City. So according to Sir Vargas, dapat dungan man ang duwa ka team in kaso nga magpadulong sila sa Free Action Mar bangod ko nabuksan diri kuno according to Sir Vargas ang manhole sang CDRRMO dapat present man ang maintenance team sang DPWH Action Mar. Sabay hindi man sa mga local roads according diri kay Sir Vargas, may schedule naman sila sa declogging operations kay di una nila nga katuan ining tatlo ka mga mayor nga merkado sa Bacolod City kagang first diri niya nga padulungan sa muining Libertad Market Action Mar nga tuman kadamo sa mga kautanan dra nga naga-clog man sa mga drainage or manhole sang Bacolod City. Aring tingog na Executive Assistant Jomari Vargas. Ang Rosia meeting ko yung dress group buwas sa hapon. Although na permanent na mayroon ang EA dugay na but EO galing kay kakuan ka sinako bla kami. So buwas na meeting ko po sa DPWH. Dahil may ma-synchronize nga
iklaging po sila kay iban nga portion sining nagplan nagligad ng National Highway, National Road. So dara kami schedule na namon, although nag-met na kami earlier ng DPWH. Pero may na maara na kitang ila mga boss na. Okay. Buwasan oras, sir? 3 o'clock, mga virtual lang kami. Virtual meeting lang. Si Virtual. Sir Javiliana nag-confirm si attendance, sir? Dapat talaga siya. Oo. I see. Pero earlier, may discussion na kami, sir, how to address sining mga flooding incident. Mayara kami, pero dapat i-synchronize naman na si DPWH. Oo. Kaya karon kung mansip hindi niya po masolbar problema eh. Kaya ba niya problema sila atong sa Sumbang, ilato project mo. Oo. So, ang recipient is baha kami. Okay. Mo na bla. So, dapat ma-address na mo ang problem. Ma-address nilang problem para hindi matiktuan ng residente sa Sumbang. Purok mabinuloy yun, dosto mo ang nabahaan nagligan. Oo. Pero ang deklagi, kasi separate mo na Japon or Hindi. Madungan kami sila kaya mag-ampre kami sa manhole sa National Road at dapat tarang maintenance. May maintenance team man sila mo. Oo. Sa mga portion din lamang sa tingog no, ni Executive Assistant Jo Marie Vargasa sa Bacolod CDRRMO. Subuas nga daw dira na malay down ang mga specific gid nga mga tikanga sang duha ka concerned nga office sa Section Mar no magluwas sa mga synchronized nga declogging operations sa Gaila Sinipatigayon sa Bala Abuton. Update kabagtagikan sa Bacolod City Hall ang action niyo. Action dahil sa Lazar una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Importante man ituod mo sa una, hindi gali synchronize ng declogging operation sa separate galing sunod kag DPWH. Sa una kung tani ginhimo na ni base kung na posibilidad nga nagkaganagan ba na aton diri sa sunod sa Bacolod. Alay kabanti si Javiliana pinapamalanik bulan nga nagpungko diri bilang DPWH sa district office head mo sa Bacolod City, hindi bla? Ano si Engineer Javiliana, hindi niya sila nga budlay pakikangutan sa media mo, unlike sang atong nag-gibuslan ya, wag ito tana batia sa media ya. Di wag balong tao kung anong plano sa DPWH. Ako kapati ni kung ma-synchronize din naka-action ang siring declogging operation sang DPWH sa lokal ang gobyerno sa Bacolod City. Dako gini ang imbentaha sa atong siring syudad daw. Tihaan nyo kubla. Alas 5:39. Action Radio Philippine Standard Time. Dumamo man na sa kampanya COVID-19. Daris Bacolod kag Negros Occidental. Damo kasi rin mag-action. Way nagkasalalanto ang plano sa probinsya. Way kasantos plano sa Bacolod. Mayo lang kay nagpariho ang quarantine classification, quarantine status. Pero kung naglain pagid naglala pagid to. Ang sitwasyon balay sa una tubtob sa ayo. Ang Action Radio Bacolod mga ka-action, bantayan nyo ha kay Buwas Hunyo 15. Mayara sang resulta nga ipagwa mga ka-action ang independent survey sang DYEZ Action Radio Bacolod. Desisyon 2022 pre-election survey. Man ang Action Radio Bacolod mga ka-action naglansar sang pinakauna nga pre-election survey para sa maabot nga 2022 national kag local election sa sunod sa Bacolod kag probinsya bilang number 1 AM radio station. Dapat nga manginuna man ang Action Radio Bacolod sa paghatag sa publiko sang kahigayunan nga makigbahin sa preparasyon sa maabot nga piniliay. Kung inyo maduduban maka-aksyon nakapatagayon na una, nga desisyon 2022 pre-election survey, ang Action Radio Bacolod 4 probable candidates kagin pagwa naman na resulta sa itong bulan sa Abril. Sa masunod nga mga inadlaw maka-aksyon ipagwa sa Action Radio Bacolod ang resulta sang independent survey. Why na diya sang sinumas likodi Action Radio Bacolod lang. Gintutukan sang survey sa Action Radio Bacolod ang mahimo botohon o kung pilion sang mga botante sa tion nga magpapili ang isa ka kandidato.
Ang ginsabat nga pamangkot sa mga respondents amo ang mga masunod. Kung subong patigayunon ang eleksyon, sino ang botohon mo sa pagka-kongresista, alkalde, vice-alkalde, konsihal sa syudad sa Bacolod? Sa sining nga survey, 400 ka mga respondents sa syudad sa Bacolod. Ang nangin respondents mo sa lingon, 400 ka mga Bacolod nun. Ka mga botantes na syudad sa Bacolod. Ang pamangkot na nakaaksyon gamit ang ginatuwag nga non-random sampling. Ang resulta sang Wave 1 survey, ang ikumparar man sa Probable Candidates Survey, agod mahibaluan ang trend sa piniliay. Atong una, bala nga survey, ginpatayo sang Aksyon Radio Bacolod. Survey sa mga probable candidates bala nagligad to, duduman nyo. So manaha, bantayan ang resulta sang survey sa saring nga simana, was maga inyo nabatian, Hunyo 15, Tub 18. Bantayan nyo ang resulta sang saring survey diri sa number 1 AM radio station sa Surad sa Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental, ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo kasi itataga po natin ito sa bato. Dito sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang medical doctor. Ako ay naniniwala na ang isang simple at practical na Do not just throw away questions and statements. Okay, balikan ta ato sa nga mga nagpaduga nga sa palaga sila sa nga mensahe. Sa ato sa nga live stream, Christine Menyes Villalobos. Okay. Si Carol Montoya, Axamara. Okay, natapos ko ni Kina. Bea Jonathan Axamaro, pag-greet na Mary Joy, ang asawa ni Puding, salamat gid. Asawa ni Puding. Oy, wow, ka-rimis ang Puding kita. Di ko ituto biya, tuguro ginain, no? Tuto biya Jonathan. Roman Ibanez, salamat idol. God bless. Jinky dialog doon, hamalya sa family ko sa barangay Padarong DSB. Ligumantami ako sa mama, kag papa ko, Joe and Lolita, sister ko, Jenny and Jane, mga amiga ko, si Alma Oligon, si Lina Cirila Samar Aguilon, si Mike Montilla Bonbon because and Melanie Rijon, salamat. Rosalinda Arellano Espadero, araman. Okay. Randy Artiaga Santisas, always listening. Ray Baryoga, mayong hapon ang sumalon. Monitor sa barangay Panarong DSB. Elizabeth Malacagabala,
Stay safe. More power to ARB. Sherwin Marco Balya kay Raman. Evelyn Ipomuseno mayang hapon ng Sumalon. Stay safe and God bless. Watching from Lower Bikutan, Taguig City. Thank you. Zero. Isa ka klase sa... Sining Facebook page, Pagia sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa music nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y, sagsay ang mga kalintangan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang Katasa sang Santon Plus Cafe Mix. lamang nangin madadalagon ang ilang grupo sining pagpabilin sang kalinong kakatawayan sa Western Visayas konsurhensya nga aton pagambalaan. Pero kapatid diri si RTF El Caca spokesperson Attorney Flosimir Chris Gonzales nga nadagan man sang gobyerno ang suporta sang publiko. Kasi diri kay Gonzales nga sa subong nga matanion ang publiko mismo ang naghatag sang impormasyon sa aton nga mga otoridad, ilabi na agud masulbara ang problema diri sang gobyerno batok sa komunista nga grupo Action Mar. Pagpati diri ni Gonzales nga suportado sang gobyerno ang publiko kag ginahatagid ang tanan nila nga mga kinahanglan ilabi na pinagi sa mga programa sa naglain-lain nga mga sektor kag ahensya rason kun nga nakuha sang gobyerno ang pagsalig sa publiko Action Mar. Sa karon ang pagpayag diri ni Gonzales nga naguyang gidman ang pwersa sa mga komunista nga grupo kag karon pa lang panila ini nga ginapahitan pa sa bahagi atubtob nga mauntat tagid ining kaso Action Marlon. Ang pagpayag diri no ni pagpayag ng Action Mar ni Gonzales nga ginaulat pa nila nga maplastar ining pila ka mga kinanglanon para sa 20 million pesos support sa aton nga mga otoridad sa mga barangay nga na-clear na batok sa Komunista Action Mar. Yari si Attorney Gonzales sa aton interview. Lord,
must-be supporters and regular members of the CPP-NPA, both in Panay and in Negros. So we're actually gaining ground on reducing the number of NPA red fighters as well as their must-be. Ang spokesperson ng Task Force 6 to end local communist armed conflict sa ginpatigayan mismo ng media conference virtually action Marlon. Ano na ang may ginapalong kita bilang mga report, isa ka na naman kapanibagong shooting incident nga nagluntad diri sa probinsya sa Negros Occidental. Actually mismo ang punong barangay ang nag-inform sa aton ka nagkompirma sa sining report mga 3 ka minutos o kuna 5 ka minutos pag lamang nakaligada sang nagluntad ang hindi nga incident. May pilaman ka mga drug operation kita nga una respondihan sa ningapon standby lang sa aton nga mga ka-aksyon. Sa aton tarang matag palamati sa mga panahon ng COVID-19 nga malatihan naton sa gyapon ginakabalakan pabakod ng sa patron ang taglibot sa Bacol Redaction John Diaz. So nasulat sa aksyon sa Bacol Redaction Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Stay healthy, live better. Pagi sa Life Extension Vitamin D3 sang Life Extension follow Edition, magabalik boss, magasunod na action balita evening edition. Si Daday Hilado ka monitor sa ato sa live stream. Thank you. Iban nga balita way tabalabutan tutok sa Action Farming Line last 7 to 9 inyo anay temporaryo nga makaupod si Action Art Tay Hopon. Ako naman Action na Marlon Herobaya, una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.
komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!